Vitamins B1, B6, B12 is the generic name. Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-11 ng petsa or adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto kabayuntang okslang kita sining mga inuras kag nagapangamusta kami sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Karon dugay-dugay daluntang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay ang mga iban pang salyadahon nato na sa aton sining mga balitaan sa mga kaaksyon ta dira nga yara sa kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod kabayuntang okslang kamo sa sining mga inuras. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kalakip man ang atong sining mga kaaksyon sa oriental side sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clan Antique. Mayong pagpamati lang, mayong udto, happy panyaga sa inyo tanan-tanan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sinikaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay sa Kapitolyo, mga alkalde sa Negros Occidental ho ginapreparar sa pagbalik sang face-to-face classes. Ang pag-insindi ko do target sang DepEd nga sa Nobyembre mga kaaksyon himoon ang face-to-face classes.
Pero mangindepende pa sa gyapon sa sitwasyon. Pero subong pa lang, ginapreparahan na nila mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center nga balita ni Akson Art Tayhupon, Mayor Benitez ginapausisa ang rason sa pag-expire sang AstraZeneca nga ginbakal sang syudad. Kalakip man ining problema sa bahahog intalakay subong adlaw sang Department of Public Works and Highways o kung DPWH kag City Engineers Office. Sa balita kay Akson na Eric Magbanwa masubra 1 milyon ka pesos nga balor sang shabu na recover sa duha ka buy-bust operation diri naman sa syudad sang Bacolod. Sa Nukpo naman nga balita ni Akson na John Diaz, duha ka mga persona nga nalumos sa syudad sang Sipalay na kilala na. Isa sa napatay samtang isa padayon pa nga ginabulong sa karon. Kag 51 anyos nga lalaki pilason matapos ginlutang sa sulod sang iyang puluyan sa Banwa sang Manapla. Sa balita naman sa patrol, balita ni Akson Alvin Graba, inimay kang tanan sa baybayon sang San Enrique, gindagsa sa mga green shells o kag kasag mga kaakson. Ay, purti ha. Mayo maning balita kay bisan paano dumagsang green shells to kag kasag kag ginatingwaan sa mga pumuluyo ini mga kaakson nami man no basta importante bugana lang why gid problema. Sa balita naman sa sunod sang Cadiz, XRM single nga motorsiklo nga nagapark sa guwasang puluyan ginkawat ginaligar ginkawat ho. Sa balita naman kay Akson Nelson Patinio sa syudad sa San Carlos, suspect sa paglutang sa isa ka bystander mapadayon nga ginapangita sang kapulisan. Sa Banwa naman or sa area sang ika-5 distrito sa Banwa sang Binalbaga nagdangat na sa 380 nakaparehistro sa Commission on Election kalabanan sini mga pamatan-on kuno. Sa balita national, 46% sa mga Filipinos nagapating maga-improve ang ekonomiya sang Pilipinas sa masunod nga tuig. Senadora Grace Poe gin-file ang hagna nga naga-suspend sa PhilHealth contribution hike. Kaga Presidente Bongbong Marcos nagapili pa sang masunod nga PNP chief. Kaga Bulkan Taal ginpanubo na sa alert level 1. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton siling Facebook page, tapos mo like kag share, at ipadalang mensahe ninyo, basta jutay lang para matatapan taina dugay-dugay tanan mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyonta nga nagapamati sa sining udto. Okay, daligid lang ha. Sige, daligid lang. No? Okay, ma-check ta diyan na yun. Christian Bia Dalisay, may lang pagpamati Christian Bia Dalisay, sakay Liberty Benitin Obaldo, Gian Resicio, and Jinky de Alagdon, RG Lames, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Perhilio Pios Baluarte Sr.,
Didi nga lohamento ana Sinoro Rochelle Evangelista kag Missy Kahilig, no? Thank you so much gid mga sirs and ma'am. Kay John Resisio, thank you gid okay. Sakay Cecil Bikbik, may lang nga pagpamati dira sa Orchids. Barangay Binubuhan ang gapatamyaw halin kay Cecilia Ismilia. Okay, Cecilia. Thank you, Gida. And Madam Virginia San Antonio Olpenda, Kagolpinda family sa area sang Cantoray si Palay, kag sinablo siya sa Iloilo City, si Noli Olpenda, kay gapamati gid by radio. Okay. Sige, salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. RJ Lamis, may lang pagpamati kay Kagawad Elmer Kapawa sa Barangay Kabatangan, Talisay. No? Thank you so much, RJ Lamis. And sa sining mga tinion, ayos na basanta naman ng iban. Sige Thank you, Gida. Kag sa iban pa naton nga mga kakson na stay tuned lang kay basahon tana dugay-dugaya ang inyo sining nga mga greetings kay Melvin Finyafil may lang pag-monitor no. Ibutang lang ninyong mga mensahe nyo kag ang mga tag-greetings mga kakson no. Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials Mabalik lang ta dugay-dugay mga kakson, standby yan ay. Kabulay nagidhangpon sa aton nga panahon, nagadamo na ang tao, ang iban wala trabaho. The Return of the Comeback, Barangay 684. Kung ano ang madampan sa aton kalibutan, lay lay lay. Ang ilanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay kinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Kanto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Balita. Banat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong siring pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:03 ang aton oras. Sanbayan ay Aksyon Alvin Graba sa balita gikan sa patrol, no? Karon dugay-dugay live extension coffee mix anay kita. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang hisayod tanay sa balita sa patrol baybayon sa San Enrique gindagsa sa mga green shells kag kasago kag inano ning may gapanukot na sa plangisdaan kuno sa may fish port sa barangay Banago
nano ini, private ini, kung iya sang gobyerno. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol, mga kaaksyon ato na hibaloon karon dugay-dugaya. Daligid lang kay tipon pa, kag isalyada pa ni Aksyon Alvin Graba, daligid lang Aksyon Alvin Graba ha, sa balita mo gikan sa patrol, no? Okay, kay nag-blackout na ay makadali sa transmitter, mga kaaksyon, no? Kay balukang kuryente, subong do hindi mo maintindihan, no? Permi lang ga-blackout ang Burgos kag ang transmitter nato, no? Daligi lang Aksyon Alvin Graba kay tirahon tada dugay-dugaya ang balita mo gikan sa patrol, mga kaaksyon dra sa mage sa piyak nga linya o kina siya. O sige, kuhaon taning balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginakabig nga grasya gikan sa dagat ang naangkon karon sa mga pumuluyo sa higad sang baybay along coastal road sa barangay Poblasyon, Pasil kag iban pa nga barangay dira sa Banwasang San Enrique, matapos nagdagsa sa higad ang baybay ining green shell, tahong kag ang kasag. Aksyon Rex. Gali? Oo, kaya gina na istorya tagit Aksyon Rex si Dagko? Dagko Aksyon Rex. Green shell? Dagko nga green shell, kunti mahal ang kilo sang green shell kag ang tahong. Mahal mo. Oo. Ti ara gidya Aksyon Rex diin naka-istorya ta kay na kay Joan Lanzar, residente ni siya Aksyon Rex sang poblasyon sa Banwasang San Enrique sa diin suno sa iya kahapon jutay pero subong nga adlaw grabe ang pagdagsa sa blessing gikan sa dagat matapos sa din barangay ni? Sa barangay Poblasyon, Pasil, along San Enrique Aksyon Rex. Okay. Ara man na sa kuan kay kagina, nagpakig-angot gid kita kagina kay Joanna Lanzar. Sa diin suno sa iya kay nasang aga kay everyday ga exercise ni siya mo sa dagat, sa kilid rather sang baybay. Gano siya? Ga exercise siya. Okay. Pero pag exercise niya, ay wow, nakita niya Aksyon Rex. Makita mo sa video, subong man sa mga pictures, nga ara ang pagdagsa sa mga grasya nagikan sa dagat. Sa diin niya ang pahayag niya, actually, sir, kung nagtaon ta. Gagmay maning green shells ni? May ara dagko man Aksyon Rex, may ara man gagmay. Hindi pala reho, kay halin siya sa lawod. Kunti, sa pagpakita ni mga... Sa lawod niya, sa higad na dumudamo ba? Oo, damo-damo. Actually, mga buhi pa na Mga buhi pa ni Aksyon Rex, kay halin siya sa tunga sa lawod. Gwapo ni tapahan mo. Oh, the best guys, hindi ko gani. Ma'am, may ara pa dahil niya. Sinamakan ng enkwentro ni Pinumangkot kanina ton, ma'am, may ara pa da. Inya, kadto di, pag gusto ka, ibila ka sako gusto mo. Pililion lang ni mong dalag ko kag magagmay. Ni kag kinapot-kapot lang ganing iban gali Gani Aksyon na Rex, sakto na. Kinapot-kapot lang gid ang iban. Sa diin suno gani sa iya Aksyon Rex, ni gindala bala paagi gindapya sang mabaskog nga balod gikan sa lawod nga amo ni siya ang di nang poblasyon sa San Enrique man? Sa mismong kung ara ka sa Banwasang San Enrique Aksyon Rex, kunti sa may munisipyo nila gawing kabi pa baybay. Ara dara Aksyon Rex ining pagdagsa pagdamo abi sining mga grasya gikan sa lawod o gikan sa dagat ang ila sining na angkon karon nga adlaw kagina man actually ko mo mabaskog ang balod na painsaran man sang pila ka mga mangingisda nga magladlad bala sang pukot diri ang nakuha sa mga pukot Aksyon Rex puro kasag sining ko wow kanamit gidya no? Oo sining ko tahong Green Shell Festival, the same, Kasag Festival siguro subong adlaw. Actually, sunod sa iya,
kung hindi lang ni isa kasako, kundi truck, bagid sa truck lang ba na, kulang ng isa mong ka-truck para makuha mo ni tanan ng mga pakinason. The first time nga first time ning nagdagsa to sila? Sa suno sa iya, halos ikaduha kay kung masami nga mabaskog ang Balod Action Rex, ginaanod pakadto dira sa ila Action Rex ang ining mga Green Shell Action Rex kaga iban pa. Suno gani sa iya, isa ini bendisyon para sa ila sa piyak sang kapigaduhon. Isa ka grasya. Grasya sa pihak sang kapigaduhon na bala aksyon na Rex nga hara gid nag-abot sa ila sini nga baybayon. Ari Action Rex ang pahayag ni Madam Joanna Lanzar. Sa tungasang lawod. Ano lawod na doon nagatubo lang bala sa mga diwal. So ano ang paglantaw na nimo diri ma'am? Paano nimo basahon ang ning sitwasyon? Isit makabig mo nga grasya nagikan sa kadagatan? Sa paglantaw ko grasya gid sir. Gitapa ng pigado gid subong diri sa baybay. Idabingaan man guro grasya Dili ay man ang mga tao kita mo to gina. Ginawa dayon na mo damo gid pagkabugtaw nakasiman sa baybay kay kada aga walking ko nakibot ko gina. Pagabot ko nga mo gito ya kada mall sang tahong mo. So kung lang taon mo kada gigat nga tubig amo man na siya damo man to tahong. So kung lang taon mo gid man gali ma'am, iniya hindi lang ni sinako kundi ano sa paglantaw. Bisa di truck na ikarga mo, alog pa gani damo, pag idaas na kita punta. Damo. Action Rex, hasta sa punta. Pero dagko man Dagko man gid pamangkot ko sa iya. Actually may mga dagko Action Rex, may ara man gagmay kay daw pungpung ni si Action Rex daw damo gid pala. Angot-angot ni sila mo. Oo, angot-angot na sila. Ang sa babaw may mga dagkos, dado may gagmay. Ang mga gagmay, di ginpangbuyan ni nila? Gatubo lang man, suno sa iya mo. Oo, araman Action Rex, no? At least, importante diriya, damo, isang grasya nga nag-abot sa ila, karon nga adlaw Action Rex. So, para mo ni Action na Rex, grasya, gikan sa kadagatan o kung gikan na sa dagat aksyon na Rex. Para sa aton sining mga kauturan kay kung mo may grasya nga nag-abot sa aton kabuhi, dapat damo kita bitamina. Ang bitamina paagi sa life Nani Kiraw, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, no? Ti makapawaw ikaw sa balita sa banwasang San Enrique. Kay bisan pa, no? Green Shells to nagdagsa plus pang mga kasagtong ti damo-damo man, no? Grabe man, no? Grasya. Para sa mga kaksyon tat, hindi na pag-uyangan na tipigan ninyo ang grasya. Kung gani, kung makadawa-dawa man kamo, pagro party man sa wala-wala gida. May connection sa may nga kulo ng manubo nga immunity.
Balita una sa tamang serbisyo. Ito ang balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Mga ka-aksyon kay subong sini may preskon nga ginpatawag ang pila ka mga opisyal sang syudad sang Bacolod. I don't know kung ano ining klase sang report mga ka-aksyon but palayag nga part ini sang padayon nga transition kag ginhimo sang mga matagas nga mga opisyales sang syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ni Mayor Albi Benitez so ginapausisa pa kunong rason sa pag-expire sang AstraZeneca nga ginbakal sang syudad kag problema sa baha gintala kay subong adlaw sang DPWH kag City Engineers Office. Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Action Rex, prior pa sa talana nga press conference nga supposedly ang schedule subong adlaw amo ang gintukod balad ni Mayor Albi Benitez ngayong Good Governance Committee. Pero antes sila nag-appear si Mayor Albi personally diri sa press conference naging patigayon sa Mascara Hall diri sa syudad sang Bacolod. Daw kay kuntani ang schedule subong niya sila ni Attorney Ting kag Attorney Chu lamang o pod kay Attorney Bong Dilag pero mas mayo kay si Mayor Albi nag-appear mismo sa ila sining press conference. Antes surat tuan kay late mag-ugi na natapos yung press con sang Good Governance Committee. May pila ka mga issues kagin sabat diri sa Mayor Albi Benitez kagin pamangkot sa yes katapos sa media. One, ang parte bala sa mga night market, no? Nga kundi madata subong bisan din lang balisteros kag may ara man niya iban nga nagaput up like for example Capitol and even diri sa palibot sa government center. So sunod diri kami Albi ti pa-review yan kag ipalantaw since nga subong way pa na malabutan ang Sunlex sang iya sining atensyon o kon nagakaigo nga pagtamod kay may mga priorities sila ginatapos. In fact, ang gin-question gani siya, Mayor, anong update sa 100 days sa gin-promise mo sila niya mo na ganing reason nga daw halos hindi kita magtulog, no? Just to address 100 days na yun ang pamangkot, ha? Yan eh, sila niya ika-unsi pablangat lang subong. Hindi pa gali ka pangilamos ang isa na ka 100 days na yun. Nulatan yung mag-99 vlog, ipamangkot na yun, ah. Correct. Pero subong aga, isa sa mga issues diri nga ginatalakay na Mayor Albi, kaya damo-damo actually ang gin-raise sa iya almost mga 30 minutes ang yes nga press conference. Ginunad reaction Lex kay nakibot siya nga mayara sa mga representante sang AstraZeneca. Ini ba lang nagasupply sang vaccine nga kung madumduman nag-purchase ang Bacolod City bilang preparasyon para sa ginapatigayon ng COVID-19 vaccination drive. Now, ang balita subong may ara sang sunod sa City Health Office kundi may 334 doses, 1,000 din ang sunod sa inestoryanta nga na-expire galing nga to dito sa DOH ginabutang sa Metro Manila. Pero nagkabdo din AstraZeneca nagpatigayon sa courtesy call sa iya may ginasukot galing may pamaimpasan. Damo pa may balayran pa. Di siling ni Mayor Albi dali lang usisa tay na anay. Kag in fact isa ni sa Action Rex nga tutukan karon sa gintukod nga Good Governance Committee nga sang una mo ni ginatawag nga Truth Commission. Di siling din ni Mayor Albi Benitez siling nga gusto tani ibalon gid exactly kung anong reason. No kay lately kung madumduman mo ang City Government of Bacolod kung may araw sa schedule of delivery of vaccine coming from the national o kung sa NBOC, National Vaccination Operation Center, kung di ginag-deny na to sa previous administration, why na ginabaton since nga sa cold storage diri sa Bacolod City, bastante gihapon ang supply sa bakuna. Ti ang dako nga question kay ti syempre nagkala-expire na lang nimo ang vaccine or bakuna naging purchase sa Bacolod kagato subong sa office sang Department of Health. So sunod diri sa kay Mayor Albi Benitez, gin komisyon nila ang City Legal Office
to look into kung ano ang kaundan sa mga ng transaksyon. Kay siling ni Mayor Albiti, may araw na sa nabayad ng city, may remaining balance pa ginasukot ang AstraZeneca, pero ang problema, kay nagkala-expire ini nga mga bakuna nga subong dito sa bahin sang Department of Health. Kay siling niya gusto ta na usisaon, ibaloon kung ano gid ang naging kaundan sang transaksyon, ang mga kontrata nga nagapalibot sa sining bakuna or vaccine. Ari ang palayag portion sa ginapatigang na press conference ni Mayor Albi Benitez. Representatives from AstraZeneca nga nagabot diri. And abi ko gani daw maay hello lang eh. Gali palukot na sila kaya ang ilang vaccines fully delivered na as early as last year, no? So they want to see kung ang city will now pay the balance. So feeling ko 98 million pa ang ginasupot nila. So feeling ko din ang vaccine nyo. Kaya ako nabalaan based on reports from City Health, 216 vaccine delivered by AstraZeneca fully utilized. Now, sir, no, what's hindi? May ara pa ka mo 434 nga ara sa Department of Health. 434,000. Kaya ang order ng city government was 650,000, no? Of which 216,000 na nausap. So may nabilin pa mga 434, of which wala na ito nabaton. Portion next ang palayag ni Mayor Albi Benitez, damo pa niya na mga issues ang ginapagsabat na kaina, including sa mga pagbaha diri nga nagluntad sa Bacolod, but going back diri sa AstraZeneca vaccine, so gin-commission na ang City Legal Office to look into ano ang nanging kaundan sang transaksyon sang city sa tunga sang AstraZeneca management, ano bala ang mga obligasyon kag nga may ginasukot pa fully delivered na galinagligad kag nga agad dito lang intinarini sa bahin sang DOH kag wala makalambot diri sa City Government of Bacolod. Subong adlaw ang Sunrex may meeting man gali sa tunga iya sang DPWH kag City Engineers Office, parte ini sa drainage system diri sa Bacolod nga ginatingwaan karon nga ma-harmonize ang linya sang drainage. Kaya di isa na ibaluhan nga may pila gali ka drainage system nga iya sang DPWH, wala ito gali ka diretso kag dito kahulog walang drainage system nga iya sang city. Di siling ni Mayor Albi, kung hindi mo na mahatagan sang approach nga nagakaigo nga solusyon kag tikang, mabalik-balik lang na same gihapon ang problema sa baha nga ma-experiensyahan sa palibot sa Metro Bacolod. Dugang nga detalye sinay kag ang kaundan man, by the way, tayo lang kwan sa liada, ang sa City Legal Office, naghambal kaina si Attorney Ting kag Attorney Chu, upod na kay Attorney Dilag, ang sa part sang dihon gintukod sang alkalde nga Good Governance Committee, subong ang Sunrex nagbukas ang ila dira office sa publiko or any individual nga pwede makabulig, hatag documents or may mga concern sila about sa mga transaksyon sa city sa previous administration, pwede sila magkatuda, pero gin-clarify sa City Legal Office kag sining committee nga gintukod kag ginapamunuan ni Attorney Ting nga bisan pa huway pa man sa mag-complainant, isang ang mismo motu proprio on their own ang gintukod nga Good Governance Committee will conduct sang nagakaigong investigation sa mga transactions ng city. Ato ang na red flag madumduman nga bulgar madungin palayag sa among grupo. Lugan naman detalyos na so next bantayan karon sa action reports afternoon edition kag sa magpangalagan man sa action firing line. Ang aton balita gikan diri sa Bacolod City Hall, buylog ng ginadulog sa inyo sa kalwan sang live extension super sa Bacolod City Hall, aksyon ay tayhukon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid aksyon na Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon na Marlon Hidovia standbyan ay sa balita gikan sa Kapitolyo. Karon nga gahon nagtaliwan si Philips Lazaro, no? Isa sa mga komedyan aktor, no? Under sa gym. Iblan ni siya mo. Mga anom ka bulan lang away na sa participate sa anuman sa nga mga programa na kita na gid lamang way na siya sang kabuhi pwerte man no si Philip Lazaro mga kaksyon no ga kuan isa ga obra man sa Itbulaga amo na mga kaksyon ang pinaka latest nga sitwasyon ining veteran stand-up comedian, aktor, kag director nga si Philip Lazaro ang nagtaliwan subong sini nga adlaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaksyon ta, standby anay aksyon Marlon Hinovia, dire kita anay ho para sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe. Balita ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, mga alkalde sa Negros Occidental ho ginpreparar sa pagbalik sang face-to-face nga klase. Kagiban pang mabalita sa Kapitolyo, we have aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa bungaga na istoryata si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga ti amo man siya nag-survey bilang Secretary General
sang Association of Chief Executives at sa Negros Occidental may kantaran sa gintabungan nilang meeting sa Malacanang nagtigad nga Hulyo 8. Ginklaro rin ni Escalante nga ang imbitado galito mga city mayors kag governors lang, no? Mga alkalde sang syudad. So diri sa Negros Occidental may ari kita sa 12 ka mga component cities kag isa ka independent city. Pero may ara sang tatlo ka mga wala nakatambong, pulo lang nakatambong dito. Lagip na ang Bacolod City Mayor nga si Albi Benitez. Ang Escalante ang way nakatambong, mosanday si Palay City Mayor Maria Gina Lizares, Talisay Nilo Jesus Antonio Niel Lizares, sila Carlota Mayor Rex Halandoon. Ginsilang ni Escalante nga wagid man sang direktang mando si Presidente Bongbong Marcos sa ila nga mga local chief executives magluwas lamang sa duha ka mga bagay nga nagsentro sila sa diskusyon. Una, amuning pagbalik sa fall face-to-face nga klase kag ang kampanya sa COVID-19 booster shots. Ang Pablo Escalante, ang plano nga paagi sa kay Vice President Sara Duterte nga mamanagasarbi bilang Defense Secretary na kung mag-umpisa ang pagbalik sa face-to-face nga klase, laban-laban nga mga 2 or 3 days a week lang ang face-to-face, kaya ang 2 or 3 days man kada semana himuon nga online, no? Sa bahin naman sa vaccine rollout ang booster shots, pumaningin mando ni Presidente Marcos sa mga alkalde kay luyag sang Presidente nga mapanubuan ang alert level mo ugaling kinahanglan nga labuton ang target ko na vaccine rollout ang paghahambalon. Ang paggamit optional sang must mabanig ang ginaplanuhan sa karon. Yari si Cadiz City Mayor Salvador Escalante. Gid na face-to-face na gid ko na si Juan. Amo na yung instruction sa mga regional directors na prepare ng ang DepEd mga face-to-face opening class. May mga school sabi na August ma-open araw ng September basta face-to-face. 2 days face-to-face and may 3 days na virtual, something like that. Face-to-face na gid booster shots sigihon gid booster shots sa cases na Pero naman nga si Presidente Marcos way makatambong personal kundi pabulong-pulong naman siya nagatag siya sang panaysayon paagi sa online ti matapos ka positive siya sa COVID-19 kinpangibulahan man kuno ni Marcos sila nga mga governors kag mayors nga nagdala og nakalikat nga piniliay. Ang ka-action gikan sa Kapitolyo Action Maru Pervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Sa mga kaaksyon ta kung maruinit ang inyo sining sulod sang salakyan kag tigon-tigululan ba o kung siradaan mong bintana sining mafag man siya mo bangod nga gahulas siya, no? Para hindi ka mo mabudlayan, para komportable, dapat may aircon ang salakyan, no? Basi kung masiling ka mo mahal, no, barato ina mga kaaksyon, no? Car aircon cleaning system dalalang bala dira sa Golden Rim Auto Service Center ang imo sining car basta kung aircon ang problema mo sina mga kaaksyon. Wala na kinanglan pa nga ibaklas o kakason ang dashboard mga kaaksyon. Word German technology with antibacterial treatment mga kaaksyon, no? Ara lang sa Golden Rim Auto Service Center sa Libertad Extension. After lang BIR left side going to Mansilingan mga kaaksyon. Pwede ka tawaga sa 4750-46 kundi gani sa 0932-254-7955, no?
car aircon cleaning, no? Kinanglan tagid magpa-aircon, no? Namigid man mag-travel ka kung layo-layo, no? Basta importante ang aircon gabagunos lang, no? Pakigangot lang dira mga kaksyon sa ni aksyon na Jan Diaz mapa Negros Occidental Provincial Police Office anay kita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ini may kang tanan sa duwa ka mga personaho nga nalumos sa syudad sang Sipalay na kilalaan na isa patay samtang isa padayon pang ginabulong kag 51 anyos nga lalaki pilason matapos ginlutang sa sulod sang iyang puluyan sa Banwa sang Manapla. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Jan Diaz sa Nukpo. Aksyon Jan. Action Rex, magpakaisa ining nalumos kahapon sa hapon dira sa area sang Barangay 5 sa sunod sa Palay, Baybayo. Ni ginatawag din nila Action Rex nga si Palay Public Beach. Siligon bukas ini sa publiko kaya action ining area kung saan nagluntad ining insidente. Tubangan gid lang ni sang station o kung substation sa Philippine Coast Guard nga dra na destino sa may syudad sang Sipalay. Ining mga nalumos, labi na ining napatay ang ginkilala kay Geoffrey Cabongcag, 26 anyos, kag residente ini sang Libertad, diri sa may syudad sang Escalante. Samtang ini nakaluwas naman nga baka isa ni Cabongcag amo si Julius Arcangel, 23 anyos. Sunod din Action Rex kay Police Major James Latayon, ang hepe sang Sipalay City PNP. Magpakaisa ining si Arcangel kag si Cabongcag. Nagatrabaho ini sila bilang security guard sang BDO Network Bank dada mismo sa may syudad sang Sipalay. Ang natabo sila diri, doon nagagaday naman sila nga duwa nga magkadto dras may bayon, magpaliko Action Rex, and most likely mga 100-150 meters gid lang ang kalayoon nila halin diri sa may proper mismo sang Sipalay, dito abi sa may baybay nga area. Dito Action Rex kay ginaligar nga gulpi na lang nga naglagko lang balod kay tiya puna-puna siguro nagtaob Action Rex. Why ni sila gilayon nga nakahalin dito sa may tunga sang baybayon. Why ni sila nakainom? According to kay Latayon, Action Rex sa obserbasyon sang kapulisan, why mo kuno niyala sa influensya sang makaulubog nga ilimnon ining duwa ka mga security guard. Initial report ina. Pero abad din Latayon, total kagako mo nga nakaluwas man sa katalagman ining si Arcangel, tingnan nila ang istorya. Donabaw pamantugan ginakwatan siya to? Digto sila dampi sa tunga na Action Rex eh. Medyo dalom-dalom na sa mga portion. Siguro bala digto sila sa daluman. Pag-rescue sila, nakita sa din nga Coast Guard kan sa mga residente. Galayon niya nga nagpatunga digto kaya giningagaw man. Agod nga maluwas ini sila nga duwa Action Rex. Subo-subo lang galing kay si Cabongcag, giningagaw pa man dala sa infirmary sa sunod sa Sipalay, galing ini ginbawian sang kabuhi. Samtang, ini naman si Arcangel, gin-revive, subong padayon niya ginbul dala sa may ospital Action Rex. Galing si Police Major James Latayon, ang hepe sa Sipalay City PNP. According sa nag-survive, wala mong kami sila nakainom. Naligo sila eh. Muna nga nalulumos sila. Eh, dako biyang buwan. Medyo bastog biyang balod. Kung siguro hampang-hampang sa tubig. Nadala sa alon. Action Rex, mo to ang portion gidamang sa pagpayag diri ni Police Major James Latayon. Ginahulat nila subong kay ang pamilya mapadulong madikto sa syudad sa Sipalay para makuha bangkay sining ni Cabongcag. Dagati ang desisyon sa pamilya kundi nila sa ilo, basaylo nila sa laing ospital ining si Arcangel Action Rex. Sa iban pa nga balita, tinason ining 51 anyos nga lalaki nagapaw na yun ni sulod sang iyang balay dira sa bahin sa Hacienda Fidel, Barangay Tortosa sa Banwa sang Manapla. Sunod rin kay Police Captain Jeric Bermudez, ang hepe sang Banapla PNP, na kibot na lamang ining si Marlon Castro, 51 anyos, nga nagabantay kay sa gwa sa mga balay si Joselito Bargo,
58 ang edad. May bitbit in action Rex ang isa ka kalibre sa armas dutang wala pa na-identify sang pulis. Kag sa nakakwayo sa tempo, ginsulod niyang biktima kag gintiro magkaapat ka beses. Nakaangkon ini siyang pilas na to nga bahin sang iyang hawak. May pilas man sa nga paa, kag may ari pag ini siya may likod sang iyang tiil action Rex ang naangkon ni Castro. Dito sa area, nakita ini ni Lenny Minyamen. Amo ni ang upod to nila dito sa ilang balay. Nakasulod ini sa action Rex. Kag dito niya nakitaan nga aragid sa sulod siyang ilang pulian. Ining suspetsado nga si Joselito Bargo. Kag may bitbit nga armas. So yung pagkita ni action Rex nga tiruhon ni Bargo si Castro. Dali kinagpakitlo o ilang na dali action Rex si Minyamen sa suspetsado. Dito ka na tayo sa Sambulig. Ang suspect naman nga si Bargo nagpalagyo upod sa nga ding gamit sa ning armas sa pagpanglothang. Karon ginahibalo pa diri sang kapulisan kung ano lang pinakamadalom nga motibo sa likod sang sining krimen action Rex. Ining biktima ang ginabulong karon dira sa may ikaayong Lawas Hospital sa siyudad sang Victorias para sa nagakaigaraman nga pagbulong. Sa ibang pagbalita isulod ko na lang ni kaya tulad kagabi ng aksidente action Rex sa Talisay na kilala na to galing isa ka napatay tulad kay duwag itong patay mo sa aksidente dira sa Bangga Caloy, Hacienda Librada, Barangay Concepcion. Ining isa itong napatay ka for identified nga si Marvin Martir, 28 years old, sa Hacienda Santa Catrina, Barangay Dos Hermanas. Samtang ang gindala diri sa ospital nga gindeklara dead on arrival suno kay Police Senior Master Sergeant Michael McDowell. Amo ni si Romel Hawayon. Legal ang edad, isa ka bako driver, kag residente naman sa Barangay Concepcion sa siyudad man sang Talisay. Today, do gina-expecto nga mapakikita si ang duha ka mga pamilya para may istorya ni Action Rex. Sununing natabo si Nidri, dambal ni McDowell. Kaya naman sa pwede pa sa kansang kaso kay duhagid sa mga driver nga involvado sa aksidente ang patay Action Rex. Balik tagikan sa NOC po ang ka-aksyon nyo, Aksyon Jan Diaz. So nasa balito na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat ginaksyon na John Diaz. Balita gikan sa NOCPO, mga kaaksyon. No? May nagaporma nga low pressure area o kun LPA sa sulod sang Philippine Area of Responsibility o kun PAR. Sa advisory sang Pag-asa alas 11 sining nga aga, Lunes mga kaaksyon, katapusan nga na siplatan ang sentro sang LP sa kalayoon nga 290 kilometro sidlangan sang Legazpi City sa Albay las 10 sining nga aga, no? Madubo naman ang tsansa nga maging tropical depression ang among malain nga panahon sa masunod nga 48 oras. Bangod sini, southwest monsoon o kung habagat ang nabatyagan sa diin maka-eksperyensya sang mahuyang tubtob kasarangan nga kung kaisa may panalagsa nga pagbubo sang ulan or pagtulo-tulo sa bahin sang Palawan, Mindoro Provinces, Quezon, Bicol Region, Samar, Northern Samar kag Eastern Samar. Paandam sang Pag-asa, posible nga magadulot ini sang pagulan kag pagbaha kag pagkatibhag man sa maduta o kun landslide sa padayon nga pagro-ulan-ulan sining panahon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Diri kita anay mga kaaksyon, no? May tisi anay kita, no? Para siguradong ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po sila medyo mataas ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sulod. Ang continuous ring ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto. Ayos! Daligid lang sa mga ka-aksyon ta, daligid lang siling ni Lito Balmoria. Sir, paano na ipamaayo ang aton nga pungso dapat itinluan ang ang galinaptang ginamosang kontra droga, kriminalidad at terorismo. Gani man. No, sige. Kay paring Piding Felisario, mailang nga pagpamati dira parekoya sa Marikina. Thank you, Gid. And Ricky Soriano, may lang nga pagpamati, Ricky, dara sa Georgina Subdivision, Barangay Mandalagan, no? Okay, Elizabeth Gamala. Good noon, ang kagapon birthday ni Mayor Bing. Kay 70 na siya subong. Okay. Birthday glit ni ex-Mayor Bing kahapon, 70 years old, no? Si Selbikbik, mayo lang nga pagpamati. Mayo lang nga pagpamati sa Yellow Bell, Binubuhan, Pamilya, Sineres, Bermilio, kag sa taga Orchids, kag Talaptap. Talaptapan? Naka-tune in gid subong, sir. Okay. Sige, salamat gid. Paring Ruel sa Roma, monitor kami di prea sa GRR8 Grill House, Santa Rita, Dulao, Bago City. Ayos, thank you gid paring Ruela. Lunila Tarosan, salamat gid Barky Drive, salamat gid kag Kimbo Yolo, sakay Kimpo Yolo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia, no? Permigid ka pamati sa Action Radio. Salamat gid Barky Tribe. Okay, Marilo Baron, thank you so much. Jenlyn Bandoha. Thank you gid Jenlyn Bandoha, Riflores Baryoga, Joseph Pacifico dara sa Mayor's Office sa San Enrique, sakay Kathleen Tavares, Veronica Tilanas, Elmore Laurinio, Carla Selva, kag Richel Espinosa. Paul Spot, salamat gid Nonoy Russell Ulitan, no? From Sitio Sasio, Barangay Panakyaw, Isabela.
Nonoy Russell Ulitan. Katiber, salamat gid. Humalumina, Inday Blasa, Bibi Gregorio Yolo, Imbong Jocampo, salamat gid. Thank you gid sa inyo tanan-tanan. Ayos. Sige, dali gid lang mga kakson na standbyan ay matagtapilang ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundo nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa iton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam. Sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, launa, uno ang aton oras, mga kaaksyon 101. Mga kaaksyon ay puwerte, no? Kaduan tanay si aksyon na Eric Magbanwa, angot sa sining masubray sa milyon ka pesos nga balor sang shabu na recover sa duwa ka drug by bust operation o diri sa syudad sang Bacolod. Kadamo ba? Puwerte, no? Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex! Ara na? Yes, ara na. Amo na dayang tirada kay kinanglan mangin malipayon kita, no? Sugod na subong Ha? Sugod na subong. Basta na mag-Bernes. Ayo di kurma. Ara na. Sigurado na ya, sigurado na ya. Ara na ya, sigurado na ya. Matik na ya eh. Automatic na iya. Ano mo na tirada, no? At least malipay kita, no? Oo, pagka kuwan kay na, nag-text na sa nga? Linga sir, na online na. Ayo di kurma. Ay ti buwas pa na ma-claim buwas ta? pa na kay ti ara kay Diamond ang aton nga kuwan nga palabuton. Ayo di kurma. Nakasalalay kay Day Marnie, no? Kay Day Marnie lang na mga kamay. Ang aton nga kalipayan. Hasta na sa Biyernes. Ha? Hasta na sa Biyernes. Ate, very good. Very Boss, good. kung si paring Jonathan pa, magsiling gets na ninyo? Gets na siya na. Ayo di kurma. Napiyo ka ba? Pagka Friday, magsiling si SM, gets na ninyo? Gets na SM Ayo di kurma. Puro lang gets. Pinanumba na yun, no? Kadto sa kay Inday Marnie. Siya nang yabi kag timon mo. Laban. Si Inday Marnie, no? So, kinanglan nga mangin malipayon kita, no? Laban. Ini nga si Mana ato. Bisan mo ay sige lang sige lang bala. Bisan wala lang. Basta ang importante positive thinking kita. Lunes kadaan subong ti dapat sugdan ta sa mayong palabuton Namo na tang tirada. Tanawon mo kay mayong palabuton. May panurok-turuok din ka nga kuan subong man. Ari ko sa farm ko Ayo di kurma. Farm with bukog. Lopiyo ka ba? Namin to kayo katagsa tong tahong kag-greenshare kagkasag to sa dito. Sa Enrique. Bugay man to sila to. Yawan to sila panugba sa mga green shells to. Kag tahong. Namin na ginaimon, ginamos kag adubuhon. Hindi gani asalon.
Nami pagid na kung asalon. Oh, ti Balingay, atis kadamo galing kung asalon mo no. Ayo di kurma. bugana ang bala nga. salindiki subong. Parilyahan bala. O so tapahan. Tapahan. Oo, kag may gamay kada nga sinamak. Oh, nan. Kampiyon. Kampiyon gid ang kampiyon. Bugana subong ang salindiki. Kay damo pa lang waon sa to. Nami to sila no. Kay nakita ko to sa video kinabla, do damo-damo ya pagdagsa sang kahong no. Oo. Ginukay guro ka baluds to nga labod. Alaban ni. Amo na nga daw naggagsa dira sa salindikit. Kung hindi mo na makuha da tanan mabaho na mo naksurex mo. Oo Tikinanglan ang mga kaiping dira nga banwa, pwede guro ka kwa da tahong sudanon nila. Oh, pwede ba si ubos na guro to gani ka panguha to sang iban to? Kay kadamo-damo gisa nagdagsa to. Ang butang kasag kon damo gida. Ang kasag ro man sa kujuta lang guro aksurex. Oo, gani man. Ang tahong ya mo na yang magdagsa porti ka damo. Grabe no, kay bisan gagmay to lalasto nila daw pung na siya mo. Oh, gati na bitabit niya kung magdagsak surex siya. Oo. Damo-damo to kay nakita ko sa video ng Axel no. Gani. Abi ko ni sa Axel mapahingagaw sa lindriki. Abi mo sala mo sa tahong. Ayo di kurma. Abi ko ni pa sa lindriki sa mga kwatro sa tahong kay dalaw niya puli sa ilog. ilog. Sa karon. Ha? Mapit to sa karon. Ate pwede ginaguro kay dalaw ito sa ilog kay Marie. Kay Marisonia para malipay man si Marisonia nga may dala sa tahong. Mas lingsa di naghali ng tahong mo. Ayo di kurma. Tamang pakagi sa ni Marisonia sang labador no. Kapangwa ka tahong nga matamasok na kapangwa tahong daw ay ka lisensya haw. No amo na dang tirada kag. Ay, pertigay mos na sa subong kay niya dugay-dugay makuha na ko. Ma-off na sa. Gani, mati sige. Good luck, Axel. May gagabasa may time ka, pat ka to kwa tahong, no? Oo. Dala sa ilog, para nga may sulusog baho, katakaro kag Ang tapahan, problema no? kung why na to guro Ti kadamo-damo to, kadapat-dapat to. Galing kay ti kumagamuto ka damo, mas damo man ang taga San Enrique nga makauyon sang tahong mo. Kung sa bagay to, no? Titragsara na. Why ka pa na perdihon daw, adubuhon mo tingob. Talahon mo kagadubuhon. Gani. Tingob, kay hindi man na yaman ya. Ang mga buto-buto to guro ka tahong to, gin pangbalik to nila guro sa suba, sa Sa baybay baybay. guro. Balik na nila, pwede na nila balik ya. Ang mga dagko ya, pwede na to nila matapahan. Oh, correct. Kung gagmay ka tama, ti daw kasubo mo na nga tapahan mo bla. Oh, nami pagid butangan mo tanglad ba sa bawan mo? Nami kung higupon mo. Daw kwan ba? Daw piswit ba? Ayo di kurma. Si bro kay John de la Cruz ga pamati Ate si Kirk dyan niya damo na sa tahong. Oh, si Philip Libuon sining niya taking sa aga kag tinahungan. May sisutan niya tahong? Oh, sa gabi. Namin na. Pertino, si MGS Hildore, aramang monitor MGS Candido Hildore. Ate, good. Tidrip action na Rex to kay kagabi do kadamo gid sang nasikop sang gid drugs dris Bacolod dyan no. Way kakaubas ang duga sa Bacolod. Do ginaarat man niya si Police Colonel Joseph Marter ni. Gani man. Way pa mag-init ang plungkuan niya do ginagisa na sa iya subong. Gani kay daw wala iya untat ang baligyanay droga sa Bacolod. Gani man. Sige ang ilang panay. Sige man ang pasulod. Ha? Sige man ang pasulod. Sige dakpanay. Sige man pasulod. Gani, ang problema kay ang sulod nila perti ka talagko ya tag 500,000 niyo. Gani actually kagabi ni amo ni katapusan ng kagabi ng operation sa BCPO kay kahapon sa kagahaw yung nakauna-una ang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office sa Gilpatigayon nilang bypass operation kahapon sa kagahon dara sa may area sa Puro Kapawa, Barangay Putataytay. Tinigresulta ini sa pag-aresto sa 3 ka persona sa Putataytay. Amo ni Sanday Cyril Hipilago alias Tuto. Cyril, 49 anyos, ginakabi gining high value individual. Si Julius Londres alias Pioke, 42 anyos, isa man ka high value target individual. Kag si Pearly May Panes alias Liming, 30 anyos, isa ka street level individual. Lonsa ini pamuruyo aksyonek sang Puro Kapawa sa Barangay Punta Taytay sining siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio ginpahayag ni Police Lieutenant Jobin Mugato at tagapamuno sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement
unit ngayon si Hipilago ang anay drug surrender kag si Lourdes naman ang nakaagi man ini priso sa 2014 sa kaso nga Republic Act 9165 apang liwat nga nakagwa sa 2021 samtang ini si Panes naman ang newly identified. Yung mga almost 20 ka plastic sa siya isang ginasuspitsuhan siya bo ang na-recover sa ila kag sanggin na kilo ini Axorex more or less mga 77 grams nga may standard drug price nga naglabot sa 523,600 pesos. Kagabi nagbalos man drug operate ang police station number 5 sa pagpanguna ni Police Captain John Christopher Masangkay. Kagabi mga alas 11:55 dira sa may Bangga Bagol sa Barangay Granada nga nagresulta naman ini sa pag-aresto sa kay Mariana Gomban, 25 anyos, taga Charito Heights sa Division, Barangay Granada. So sa kay Police Captain John Christopher Masangkay, ini si Gomban, ang ginakabit Manilang high value target, kag akto nga nagabaligya sang Shabu sa police pusher buyer. Na-recover Axorex sa kay Gomban ang 14 ka elongated chassis sang Shabu, kag isa pagid kadako nga putos sang Shabu nga ginkilo ginabulabanta nagbugat ini sa 75 gramo nga may ara naman nga drug or standard drug price nga naglabot sa 510,000 pesos. Sa konsumahon mo total ang duha ka operation na kahapon sang CDO kag police station number 5 naglabot ini Axorex sa 1,333,000 pesos nga bili sa Cebu ang recovery la nga may bugat kabilugan nga 152 gramo Action Rex. Sini kita mga gagil pasaka na sang CDEO ang kaso batok sining nadakpali nga tatlo kag ang station number 5 kaya sang aga nagfileman sang kaso batok sa sining suspect nga si Marian Gomban nga nadakpan man nila kagabi sa drug buy-bust operation. So ining tatlo ara sa area sa police station number 9 sa gindakop kasi sang CDEO samtang ang ining suspect ara naman sa custodial facility sa station number 5 sang gin-operate ini kagabi ni Police Captain John Christopher Masangkay. Kaso nga paglapas sang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang ginpasaka sinigin lamang aga sa CDEO kag Police Station number 5. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbano nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan tanang balita ni aksyon na Roger Gotib, mapakadi sanay kita. Ini may kangtanan sa sining XRM single nga motorsiklo blaho nga nakapark sa guwa sang puluyan. Ginaligar ging kawat ni ho. Yaring countdown sa report ni aksyon no Roger Gotib. Sa detalye sining balita, aksyon Roger. Action Rex, isa ka XOM single motorcycle ang nadiskubrihan sa tag-iya nga sa alas 2 sang kagahon. Kahapon sang kagahon, Domingo, wala na sa ginaparkingan sa gwa sila sining nga puluyan. With pa-record ini ni Jeb Oltado, Escaluela, 25 anyos sa edad. Wala sa asawa kag residente sang Dalan Juan Luna sa Barangay Sonfor, Ciudad San Cadiz. May mga alas 8:35 takna sang aga kapon matapos nga nag-exert sila sang effort agod nga pangitaon nga malocate ang isa ka XRM nga single motorcycle nga ini ang ginapatihan niya nga nadula bangod kay o kung ginkawat kang wala may balang nga persona bangod kay wala gid ini hasta subong makita. Ang investigador sa Vice Safe and Rubber Section Sanday Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna ang nagapatingayo naman sa gila sining pag-imbestigar may kataran sa sining kaso. Ang kapulisan nag-abiso na lamang sa mga nagapananggiya sa mga motorsiklo nga dapat hindi gid magkumpiyansa. Kung ara man sa gwa ang motorsiklo dapat nakalak gid o kung pwede pa butangan sang kanina agod hindi sang
kawatan. Parayon pa karon ang ila sini investigasyon agod nga makit-an ang ini nga motorsiklo. Report gikan sa Siyudad San Cadiz sa aton sini nga mga kaaksyon. Ang aton naman parugyan sa inyo kung nagkakape kita, Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix, may ara ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para ng traffic to or nag-traffic. Gutim nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na gikan sa Bacolod City or sa Siyudad San Cadiz, no? Live extension na vitamin D3 alay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gutib sa iluhan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang San Carlos, suspect sa pagpanglutango sa isa ka bystander padayon nga ginapangita sang kapulisan sang syudad sang San Carlos. Sa detalye sa ning balita, Aksyon Nelson. Aksyon Rex sa wala untat sa pagapangitang kapulisan sa siyudad sang San Carlos sa kay Giovanni Alora alias Bani, 40 anyos, lalaki kag residente sa Barangay Rizal sa nasambit ng siyudad. Si Alora ang suspitsado sa pagluthang, Aksyon Rex sa kay Roberto Agbay Jr., 41 anyos, lalaki kag residente man sa mga barangay. Base sa investigasyon ni Police Staff Sergeant J. Caballero in charge sa among kaso, sunod sa iya, ang suspitsado ang nagkadto sa balay sang biktima kag nagpamangkot sang iya sa speaker box nga iya ginprenda sa kantidad nga 1,000 ka pisos. Apang wala nagkaintindihan na ang duwa kag hinali lamang nga ginasumbag sang suspitsado ang biktima kag ginkuha sini ang iya 38 kalibre nga revolver kag ginlutang ang biktima kag naigo ini sa tiyan kag gindala gilayon sa San Carlos City Hospital. Samtang sa pinakaulihing medical bulletin sang biktima ginapahayag ni Police Lieutenant Ruby Orita, spokesperson sang San Carlos PNP, nga ginpaidalom sa isa ka operasyon ang biktima tungod sa igo sang bala sa iya sini nga tiyan. Report gikan diri sa siyudad sang San Carlos. Kaaksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you,
Salamat kid Akson Nelson Patinio. Matapos ang balita ni Akson Nelson Patinio, kadtuan tanang balita gikan naman sa Banwa sang Binalbagan upod kay Akson VJ Apasible. Nagdangat sa 380 ang nakaparehistro sa Banwa sang Binalbagan. Kalabanan sini mga pamatanon ho. Yari ang countdown sa report ni Akson VJ Apasible. Akson VJ. Aksyon na Rex sa pinagkauna nga semana sa nagapadayon karon nga voters registration sang Commission on Elections. Ginpadulungan naton ang talatapan sang COMELEC Binalbagan sining adlaw Lunes, July 11, 2022. Kag aton sini nagita Action Rex nga madamo na sang tawo sa gwa sang nasambit nga talatapan agud nga magpa-register para sa barangay kag SK elections. Sulo kay Riza Bayona, Action Rex, COMELEC officer sang Binalbagan, nagdangat na sa 380 ang numero sa mga nakaparehistro sa ila as of last week. Humalin sang nagsugod ining registration sa July 4, Action Rex, madamo na sa mga nakaparehistro driya sa may bahin sang Binalbagan. Dugang panibayon na Action Rex kalabanan sa mga nagapadulong sa ila agud nga magparehistro nagaedad 15 tubtob 18 anyos o kon mga pamatanon. Action Rex pamatian ta ang dugang nga pahayag ni Riza Bayona, ang COMELEC officer sang Binalbagan. 390. Ako sa Subuya, siyempre hindi pa namon na inaano. May pa na namon. Pag nagbigad lang si Bana is 390. Pila ganita ang total sa kagang nagbigad nga si Bana 390, no? Ha? 380. Most of this, ma'am, mga ano ni sila, ma'am, mga age group? Most of them are SK. It's 15 to 18. How about ang mga number of, ano yan, ma'am, nagpa-transfer sa ila registration? Siyempre, ginaano namon. Kabalo kita nga ang barangay niya, pinamilya ni. So as much as possible, we are, queuing this in a query namon from the very person who applied if they are really from this municipality. Ma'am, lastly, ano imo mahambal, ma'am? Sa nagapadayon ng SK registration? So I would like to encourage all the voters and would-be voters of Binalbagan sa pagparehistro samtang tinsano. We have already made up our schedule for registration. We have informed all the barangay cap. Nabatian ang tingog ni Riza Bayona sang Binalbagan na COMELEC. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Akson VJ Apasible. Balita gikan sa Banwa sang Binalbagan. Sa mga kaaksyon ta, constipation ang problema ninyo. Balok ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundog nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma? Una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 34 nga tunura sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Pasensya ginang way ta malabutan pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon. Salamat skid sa inyo sining pakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life upod kay aksyon walma sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig.